Genesis, Kapitulo 50. Si Jose naghapa sa iya amay, nga nagahibi, kag nagahalok sa iya guya. Dayon si Jose nagsugo nga imbalsamaron si tatay niya. 40 kaadlaw ang paghikot nila sa pag-imbalsamar sa iya, kaya mo ina ang kinaandan nga kalawigon sang pag-imbalsamar. Dayon ang mga Ehiptohanon naglalaw sing 70 kaadlaw para sa iya. Sang matapos na ang paglalaw sa iya amay, si Jose nagsiling sa mga opisyalis sang hari, "Kung mahimo, ipaalinto ninyo sa hari ining tugon ko." Sang nagatugaw matayo ng akon amay, ginpasumpa niya ako nga ilubong ko siya sa lulubngan, nga ginhimo niya para sa iya sa duta sang Kanaan. Gani kon mahimo, tuguti ako sa paglubong sang akon amay, kag magabalik ugaling ako. Ang hari nagsabat, "Lakat ka kag ilubong ang imo amay, suno sa ginsaad mo." Gani si Jose naglakat sa paglubong sa iya amay. Ang tanan nga mga opisyalis sang hari, ang mga tigulang sa iya korte, kag ang tanan nga kinilala sang Ehipto nagkumpanyar. Subong man ang bugos nga panimalay ni Jose, ang iya mga utod, kag ang panimalay sang iya amay. Ang nagpabilin lamang sa Gosen amo ang ilang magamay nga mga kabataan, ang ilang mga karnero, kag mga kanding, kag ang ilang mga baka. Ang mga may karwahe, kag ang mga tawo nga nagasakay sa kabayo, nagupod man sa iya. Gani, tama gid sila kadamo. Sang pag-abot nila sa linasan sa Atad, sa sidlangan sang Jordan, naghiwat sila sang malawig kag solemne nga seremonya sa paglubong, kag si Jose naghiwat didto sing seremonya sa paglalaw sa sulod sang 7 kaadlaw. Sang makita sa mga pumuluyo sa Kanaan ang paglalaw sa Atad, nagsiling sila, "Solemne ini nga seremonya para sa mga Ehiptohanon." Amo ina kun nga ang lugar ginhingalanan Abel Misraim. Ini nga duog yara sa sidlangan sang Jordan. Ginhimo sang mga anak ni Jacob ang gintugon niya sa ila. Gindala nila siya sa Kanaan, kag ginlubong nila siya sa kuweba sa uma sa Makpela, sa sidlangan sang Mamre, nga ginbakal ni Abraham kay Efron nga ethanon, agod himuon nga lulubngan. Sa tapos malubong ni Jose ang iya amay, nagbalik siya sa Ehipto, upod sa iya mga utod, kag sa mga nagupod sa iya sa pagkumpanyar sa lubong. Si Jose nagpasalig sa iya mga utod. Sa tapos mapatay ang ila amay, ang mga utod ni Jose nagsiling, "Abi kon si Jose nagadumot pa sa aton, kag may tuyo sa pagtimalos sa aton, tungod sa tanan nga kalainan nga ginhimo naton sa iya." Gani nagpadala sila sini nga mga pulong kay Jose. "Ang imo amay nagpamilin-bilin sang wala pa siya mapatay, nga sing ganon ikaw, nga kun mahimo, patawaron mo ang mga sala, kag mga sayop nga nahimo sang imo mga utod sa imo. Gani karon, kun mahimo, patawara kami nga mga ulipon sang Dios sang imo amay, tungod sang malain nga amo nahimo." Si Jose naghibi sang pagkabaton niya sini nga tugon. Dayon ang iya mga utod nagpalapit ka nagsaludo tubtob sa duta sa atubangan niya. Nagsiling sila, "Yari kami sa imo atubangan, subong imo mga ulipon." Pero si Jose nagsiling sa ila, "Hindi kamo magkahadlok. Hindi ako makasalili sa Dios. Naghimbon kamo sa paghimo sing malain batok sa akon, pero ginhimo
inis ang Dios para sa kaayuhan. Agod maluwas ang kabuhi sang madamo nga mga tawo nga nagakabuhi pa karon tungod sang natabo. Gani hindi kamo magkahadlok. Tatapon ko kamo kag ang inyo magamay nga mga kabataan. Gani ginpasalig niya sila sa malulo nga mga pulong nga nagtandog sang ilang mga tagipusoon. Ang pagkamatay ni Jose. Si Jose nagpuyo sa Ehipto upod sa panimalay sang iya amay. Nagaedad siya 510 katuig sang pagkapatay niya. Nakakita pa siya sa mga bata kag mga apo ni Efraim. Sang pagpamata ni Makir nga anak ni Manases, ang iya mga kabataan ginbato ni Jose sa iya panimalay. Nagsiling siya sa iya mga utod. Madali na lang ako mapatay, pero ang Diyos magaatipan sa inyo, kag magapagwa sa inyo gikan sa sini nga duta, pakadto sa duta nga ginsumpa niya, nga ihatag kay Abraham, kay Isaac kag kay Jacob. Dayon si Jose nagsumpa sa mga anak ni Israel. Nagsiling siya, magsaad kamo nga kun ang Diyos magdala sa inyo sa sadto nga duta, dalhon ninyo ang akon mga tulan gikan sa sini nga duog. Gani si Jose napatay sa edad nga 110 katuig. Ginimbal sa mar nila siya sa Ehipto, kaginbutang siya sa isa ka lungon. Mga kaabyanan, ato na natapos ang kabilugan nga libro sang Genesis. Inyo bantayan ang masunod nato naman nga pagbasa sang isa na naman ka libro nga amo ang libro sang Exodo. Madamo gid nga salamat sa inyo mga kaabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo. Salamat man sa pagsuporta sa aton magamay nga ministeryo. Hindi gid kamo magkalipat sa pag-like, sa pag-share, sa pag-comment, kag ilabi na gid sa pag-subscribe sa aton YouTube channel, ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Madamo gid nga salamat liwat.